Importante nga maimbestigahan sa maayo ang mga barangay nga ginaaligan may nagkakatabo nga C2C o convert to cash nga scheme sa budget nga para kuntani sa mga proyekto sang barangay. Ini ang ginsiling ni Punong Barangay Ramon Amoroso sang Kiobetong Mandurriao, Iloilo City. May kang tanan sa nangin pahayag ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda na hindi maayo nga transaksyon sang pila ka barangay officials. Sa interview sa Bombo Radio kay Amoroso, yagin pahayag nga kinahanglan imbestigaran ini sa maayo gud mahibaloan sang publiko kung ano kamatuod ang ginbuyan nga aligasyon sang kongresista. Sunod sa iya, wala gid sang kangay nga C2C nga natabo sa ila barangay bisan hindi pa sang kapitan sa ila lugar. Ilabi na nga ginagamit ginila sang insakto ang pondo nga para sa proyekto sa ila lugar. Matandaan nga ginsiling ni Baronda pinagi sa Bombo Radio Iloilo nga ipalabot niya sa Office of the Ombudsman na ginakabig sini korupsyon sang pila ka mga barangay officials sa syudad. Pero siguro dapat imbestigaran niya kung ano nga barangay ang nagkasituse nga tawag nga situse na kay diri sa amon sa barangay halos kaagi tanan sa budgeting kag sa kuha nga amon nga nga tanan nga ginapang project kuti depende na kung paimbestigaran niya kung ano nga barangay ang nagkasituse. O kung may nakita siya kag domain na balaan siya nga barangay nga amon sina matawag gid nga ipaimbestigar niya. Ang kabayng sang pahayag ni Punong Barangay Ramon Amoroso.